Uswag, Iloilo City Molecular Laboratory and Dormitory malapit na nga matapos. Mayor Jerry Treñas nag-inspeksyon. Personal nga ginpadulungan ni Mayor Jerry Treñas ang ginatukod nga Uswag, Iloilo City Molecular Laboratory and Dormitory sa Barangay San Pedro Molo. Base sa report, 80% na nga nahuman ang main laboratory kag mayara sang 6 ka mga dormitory rooms para sa mga staff. Suno kay Mayor Jerry Treñas, isa ini sa mga prioridad sang lokal nga panguluhan bilang sabat sa COVID-19 pandemic. Kakadto na ko to, no? Kagtahom na sina, kadako sina nga lugar. Dala na dormitoryo para sa mga medtech ta. Para kung magabihan sila, hindi na sila kinahanglan mapauli. Target nga makasaylos ang operasyon sa maabot nga bulan sang Mayo. Samtang ang una nga ginpahamtangan sang molecular lab ang pagahimuon nga Uswag Iloilo Clinical Laboratory nga gamiton sa basic o kun routine laboratory services para sa mga Ilonggo sa mas manubo nga presyo. Ginalauman nga magadugang naman sang personnel ang syudad bangod sang ginapanan-aw operasyon sang bag-o kag ginpasangkad nga laboratory. May genome sequencing man nga ipahamtang sa laboratory nga dako ang mabulig sa mas madasig kag epektibo nga serbisyo. May lugar na nga na-identify namon para sa genome sequencing. Nakasulat ako sa DOH nga ready man kita ipatrain ta mga medtech ta para sa genome sequencing. Nahibaluan ang daan nga Uswag Molecular Laboratory nga yara man sa kapareho nga lokasyon ang nagsugod sa pag-operate sa November 2020. Nagatanyag ini sang COVID-19 testing o kun ang reverse transcription polymerase chain reaction o kun RT-PCR test. Ginakilala ini sang Department of Health kag mayara man sang 100% quality assurance rating gikan sa Research Institute for Tropical Medicine. Gani, nagalao mga alkalde nga magamit na ang laboratory sa pinakamadali nga panahon para mas madamo nga mga Ilonggo ang makabenepisyo. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Masobra 30 ka punong barangay sa Iloilo City nagpasalig nga suportahan kag pasanyugon pa ang JPT Escape Communal Garden sa ilatag sa kalugar. Preska kag masustansya. Ini ang sample sa mga produkto gikan sa mga barangay sang syudad nga mayara sang JPT Escape Communal Garden. Dako ang nabulig sini sa mga pamuluyo, kaangay na lang sang paatag ni punong barangay Star ng Sinilya sang Buntatala Haro. Dako gid mabulig ya sa barangay Buntatala kay tungod nga makatanom kita sang nagakalain-lain nga mga vegetables kag mga fruit bearing trees. Makahatag kita sang libre, may libre o kon barato nga mga ulutanon sa aton pumuluyo. Gana isubong nga 2022, mas madamo nga punong barangay sa syudad sang Iloilo ang nagpasalig nga suportahan ang proyekto kag pasanyugon pa ang ila mga communal garden sa ila mga lugar. Suno kay Iloilo City Agriculturist Inigo Garingalao, madamo sang aktibidad nga ginahanda para sa mga barangay. There will be additional training kay tungod recognizing abi nga urban kita, hindi tanan nga sa soil lang naton ginatanom, no? We will be introducing again ang container gardening nga luwas sa makatanom kita insakto kag mabutangan sang lugar, makabulig kita sa solid waste management sa mga used plastic sa aton nga barangay. Sa tiun sang pandemya, nakabulig man ang JPT Escape sa paghatag sang pagkaon sa mga pamuluyo bisan pa sa Uswag Community Kitchen. Para kay Mayor Jerry Treñas, katumanan ini sang iya handom nga mangin bastante ang source ng pagkaon sa mga barangay. Siya dugid ka importante, no? Because sa mga bakante walang spaces sa aton ka barangayan ginausan nila para nga matamnan nila sa mga ulutanon nga ginahatag man dayon sa ilang kabarangay. And ginpadako pa nato ni paagi sa support ngalin sa Department of Agriculture kag ginapasigurado ang sustainability paagi man sa aton nga City Agriculturist Office. Sa karon, mayara sang kapin 31 ka JPT Escape Communal Garden sa syudad sang Iloilo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.